Pagproklamar sang nagdaog nga punong barangay sa barangay Kahigon, Kalinog nangin matawhay. Apisar sang natabo nga rambol kag pagpaniro sa adlaw sang eleksyon. Si Jen Kilantang nakatutok. Duha ka persona ang nakaangkon sang bukol kag bagras matapos ang nagluntad nga rambol sa guwa sang polling precinct sa barangay Kahigon, Kalinog kahapon. Ini matapos nag-inaway ang mga ginapahayag supporters sa mga nagapapili nga punong barangay sa agaway sa pag-assist sang botante. Naigo sa paa si Eduardo Leisa sa pagpangtiro pagkatapos nga nagluntad ang rambol. Padayon nga ginapangita ang ginatudlo suspect nga si Larry Catolin. Sunod sa isa sa mga botante nga si Queenie, nag-ugat ang hindi pag-intindihanay sang nag-agaway ang supporters nanday Hilda Bataten kag Jinky Caras Lumugdang. Ginlampusan sang supporter sang partido Caras si Ariel alias Bordigol Catolin. So dito na natabo ang komosyon nga nag-komosyon na sila nga mga supporters. Ginpahayag naman sang utod ni Lumugdang nga si Joey Caras nga luyag lang sini nga tuytuyan ang iya tiyo nga si Edwin Caras sa pagboto, ilabi na nga naghatag na inis ang suporta sa iya manghod. Agbayan ko ang tiyo ko nga maboto na. Pinagaw nila nga hindi naman nila pamilya tong tiyo ko. Amo to nga natabo nga sling nila. Way kumadlok sa imo gintiklod nila ko. Amo to nga naakig ya mga pakaisa ko tanan ko nga pamilya. Suno sa mga supporter, hindi man lipod nga halos magparyentehanay ang mga ini kag may kaugalingon nga ginasuportahan nga kandidato. Apang nagbilin sang malaing nga eksperyensya ang eleksyon sa ila. Matapos ang pagboto kahapon, gilayon nga gindala ang mga balota sa Kalinog Central Elementary School kag dito man ginpatigayon ang pag-isip sa mga boto. Nangin matawhay ang pag-isipay sang balota kag ginproklamar bilang bago nga kapitan sang barangay Kahigon si Jinky Caras Lumugdang. Sa subong ginahulat pa sang kapulisan nga makagwa sa ospital ang biktima sa pagpangtiro agud makapasaka sang formal nga reklamo. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang, One Western Visayas.